Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Disyembre, January 6, 2021, magapasundayag naman ang aton sining palatuntunan sa sining adlaw.
Pagadalontang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang nakatsibog na, no? Nakatimo-timo na sang palanyagahon pero sa way pa dugay-dugay lang, no? Sa nagapangita pa sang kinawala kag tiligangon sa siningaod to karon dugay-dugay para makatsibog na kita, no? Magainop na kita, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga reports. Mabatian tara sa dili lamang madugay. Plus ang aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Kamusta kamo iya dira mga kaaksyon namon sa kanginan oks lang? Ate kuno kailang mas manamigid, no? Kag sa aton sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Oks lang aton sining kondisyon. Kamusta nga aton sining pag sinalayo sa probinsya sang Negros Occidental? Kabayuntang tani sige-sige lang nubo kagwaay na sang COVID-19 diri sa aton, kay kabudlay kung kaysa. Sa mga kaaksyon ta sa oriental side nga bahin sa aton sining isla sang Negros. Kamusta iya kamudra mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang Oxman kamudra. Kag sa mga kaaksyon ta diri sa Bugos nga Region 6 nagapakigupod na sa aton sining palatuntunan sa sining udto. Sa mga kaaksyon ta outside sang probinsya kag sa mga malayo nga mga lugar sa abroad kag sa bugos nga Pilipinas nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa rapid antibody test ginpatigayon sa mga EDGO job orders, employees sang San Carlos, mga bedridden individuals ipaydalo man sa swab testing, diabetes patient sa Barangay Rizal nga nakuhaan kung tani sang swab test kahapon nagtaliwan. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa mga barangay sa Bacolod ginatagan tubtob Biyernes nga adlaw sa pagsumite sang report angot sa Road Clearing Operations 2.0. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Motibo sa magpatay sining nga aga sa anay barangay Tanod sang barangay Panukoy. Anay barangay Tanod sa gali. Padayon nga ginausisa sang kapulisan sang Police Station 8. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Eden Aboso. Para test result kag ballistic examination o kung result nga ginpatigayon may kang tanan sa ginaligar indiscriminate firing sang isa ka pulis nga nadistino sa Silay City PNP na tala na magwa karon sa hapon. Samtang sa SART naman nga balita sa Special Assignments, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon assessment sang OCD angot sa flash flood nga nagluntad sa apat ka mga LGU sa Negros Occidental ginapabot nga matapos na buwas nga adlaw.
Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, pangabay sa liwat nga pagpanugot sa pagbisita sa mga PDLs pinding sa gyapon sa BGMP National Headquarters. 147 ka mga PDLs, kag 73 ka mga personnel nga nagpositibo, nag-ayo na tanan sa virus. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town. Igabalita ni Aksyon Roger Gutib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa mag-utod 12 katuig nga nagpanago sa ilang kaso murder. Nadakpan sang kapulisano. Samtang sa balita naman sa area sang siyudad sang La Carlota, kagiban gabahin sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, drug by bust operation sang Bago City PNP, 31 anyos nga nadakpan, nakapakig transaksyon pa sa pulis sa pagbaligya sang ginadumilian nga droga. Matransak ka ha, gali kay pulis na tong na transaksyonan mo pa. Ay, pwede. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, travel alert order, ginpagwa batok sa mga sospek na nagpatay kay Christine Dacera. Presidente Duterte ginbawi ang total ban sa mga palopo. Kag maki-update kita sa COVID-19. Kag ining kamatayon gali ni MMDA Chair Danny Lim, mga kaaksyon kaina, mga lasay sangaga, nagtaliwan nining Metro Manila Development Authority Chief nga si Danilo Lim. Ang report nga daw COVID-19 ini aton hibaloon karon dugay-dugay, mga kaaksyon parte dire. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:25 na nga oras, 11:25 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tangayara na sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod kag nagalantaw na live, ginabi-abita na kamo mga kaaksyon karon lang dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe kaya tagan ta na igtalupangod mga kaaksyon nato, no? Kag sa website naman sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, mga kaaksyon, Aksyon Radio Bacolod, ginabi-abi na kamo na muna sa pagpadala ninyo sa mga mensahe ninyo karon lang dugay-dugay, no? Kay mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon ta, sige, daligid lang kay may resulta na kita diri sang inyo paboritong small town lottery o konistiel sa siring adlaw sang Miyerkules, January 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 7, liwat 31 and 7. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige mahatag tanay mga greetings naton mga kaaksyon kay Nonoy Tahones, mailang pagpamatigod non man Nonoy Tahones. Kay Atiya Kim Eriman, present na siya from Morsia.
Negros Occidental, no? Kay Atia Kim Eriman, kay Arnel po Disamparado, dara sa Mansilingan, may lang pamati, kag Joel Urbano, watching live from Adelaide. Di na nga Adelaide, Joel. Thank you so much, good sir, no? And sa kay Alex Montesa, padugan ng balita upod sa EBB mo, maayong udto sa imo si Rex. Gakibag ang adlaw niya kung wala ang EBB. Ay, pwerte gakibag dya. Si Rex, may update ka na bahin sa RCO 2.0? Karon dugay-dugaya. Kag parte sa mga empleyado sang basiwang gin-terminate ano ayhan, may kilabtanan ang Prime Villar bahin sa Sinada. Sa pag-insindi ko, COC lang gid makapahalin sa ila under Civil Service Commission. Gani man lantawon ta na. Kay Valencia Kinet, nyaga Tidal Rex, salamat gid Valencia Kinet, no? And Dora Villalon, may lang pagpamati, okay lang, keep smiling lang, good morning po. Salamat gid Nora Villalon, no? And Judy Don, dara sa Texas, ga watching live, no? Si Jody Don, kag Billo Ryan, may lang pagpamati, Billo Ryan ni Guro. Salamat gid Billo Ryan, no? And tamyaw lang si Alex Montesa sa tribo niya sa Barangay Buena Vista, Gibong Pontevedra, kanday Engineer Jovel Katagi ni Guro. Katigi gid Attorney Rodolfo Katige, kay Ma'am Gina Saludares Gabitoya, kag sa iyang childhood sweetheart, Jolia David, sang ginsunugan kapis, madamo gid nga salamat sa Rex. Thank you so much Alex Montesa. Kay Zetalunan, may lang pagpamati, and salamat halong dra sa Hong Kong, Zetalunan. And kay Legi Villares Archibar, may lang pagpamati man sa kay Ramon, kag Lose, Bimbim, kag Kyle, kag Vice Archibar Talok watching if we live now, and more power. Thank you gid Legi Villares Archibar. Kay Bia Jonathan, salamat gid sir, no? Thank you so much gid. Rafi Nako, ara man siya, kag si Alexandra Flores, may lang pagpamati Alexandra. And kay Alex, kay Gina Hirona Fernandez, may lang monitor, Madam Gina Hirona Fernandez. Dari pa sa idalom, checkon tadi. And kay Alunan Suset, sa Rex Panyagata, morning sa tanan nga nagapamati sa imo. God bless. Salamat kid Alunan Suset, kay Rofi Libran. Perti ka, Rofi Libran, daw mabuyagan man ta sinaman. Thank you so much, Rofi. Halong lang dira sa Talok Bago, no? Kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pagpamati, happy watching live, shout out lang da sa Aguadripsa. Aquadrips kay Richard Cham Analin Andrea Maninay Libda. Libda ni siya, Maninay Libda, nga nagapamutos da sang iyang nga baligya. Thank you, Sir Rex. Anong baligya iya, Sugar Spices? Salamat gida. Kay Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati, kag sa tanan nga miyembro sa Energy Fans Club from Pandanon, DSB. Salamat gid Christine Minies Villalobos. Kay Vanessa Mayo, hello. Way pa sa katulog si Vanessa Mayo. May lang pagpamati, Vanessa. Relaxing in watching ERB, kay alay akon right arm from COVID-19 vaccine shot today. Paurok-urok lang ko di pamati from Minnesota. Sige. Salamat gid Vanessa Mayo, no? Salamat gid. Sige, karon dugay-dugay naman ang iban, kay mahinang kalaban, dali gid lang kay matag tapila ka mga commercials. Balikan ko kamo sa diri gid lamang madugay.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:35 na nga oras 11:35 na mga kaaksyon. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinahanglan ta sige, kantuan ta na yung balita gikan sa Negros, sa News Center, upod na kay Aksyon na Dorel Cabato, gayuhom ka Aksyon Doors, do may mayo kagiguro nga balita mo. Maki-update na kay MMDA Chairman Danilo Lim sa iya sining kamatayon, no? Kay ina sa ngaga ni do kagulpi malang ni kang report Aksyon Doors do COVID-19 naman nga ginhalinan sining kamatayon niya, no? Kag travel alert order ginpagwa batok sa mga suspect sa pagkapatay ni Christine Dacera. Ambot kung nanugid ang kamaturan, sinigay daw may naguluwa naman nga mga information nga daw purely nga daw something why man sang foul play, no? Pero tilang taon taning padayon ng investigation sa mga kapulisan plus ining travel order nga ginpagwa ni kay way pato mag-surface. Actually, way pamagwa to ang pila pa sila, 8 Aksyon Doors. Pulo pa bla mo. Kaya ang isa nagwa ng bata ni Claire de la Fuente. 7 pa. Bali 8 silang primero to mo. Ting 7, mga gay man to sila ko, no? Abot ko mga patingge. Kay mga gay man to ng mga upod sa to ay naano nga pagkahintang ni nga daw na trabisiya. Pero lang taon ta niya kung ano ang mangin resulta sa investigation sa mga kapulisan ta. Angot sining kamatayon sa isa ka flight attendant sang Philippine Airlines nga si Christine Dacera, no? Kag Presidente Duterte ginbawing total ban ho sa mga palupok. Basi kung subong lang ni pagka-Disembre ni ban na naman liwat ang palupok, ha? Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Region 6, kalakip man sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center with Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Aksyon Rex, mayong to kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod.
agod mapunggan ang tuyo nga pagpalagyo o kung posible pagpalagyo sang mga hilway patubtub subong nga suspect sa ginasiling pagpatay kag paghimulos kay Christine Dacera, magahimo na sang tikang ang Bureau of Immigration. Inianggin pa siguro man ni Justice Secretary Menardo Guevara kag suno sa iya, mahimo na nga makapagwa sang travel alert order ang Immigration Bureau kung napasaka na sa piskalya ang mga kaso. Suno pa kay Guevara kung kinahanglanon mahimo pa magbulig ang NBI sa ginapatigan niya investigasyon may angot sa kamatayon sang 23 anyos nga flight attendant sang Philippine Airlines. Sa karon, maid-id nga ginaimbestigahan sang PNP nga ginanunsyo naman nga case solved na bangod na kustodiya na nila ang tatlo sa masubra na pulo ka mga suspect. Madumduman nga nasapuan ining si Dacera nga wala na sang animo sa bathtub sa hotel room nga ila ginokupar sa City Garden Grand Hotel sa Makati City sadtong Enero 1 Aksyon Rex. Kagang CHR Aksyon Rex ginkondena naman nila ang pagpatay o kung pagkapatay sining flight attendant nga si Dacera. Nga daw hindi nila pagpagwa sa publiko tong resulta sang examination to sa lawas ni Dacera to. Kay daw hambal to sang chief of police kuno tong daw taguon pa nila kag hindi nila pagipagwa sa publiko. Gani man Action Rex, pero may nagagwa na ya kagabi nga mga do result bala sa pati kang exam. Nga wala man kuno sa manakita nga Wala sang foul play. Oo, sa specimen ka wala man sa Kag intact man kuno to do something amo man kag wala man sang iban nga specimen sa kinatawo sining babaye nga kun ginimuslan siya may yara gid nga mga lastro magluwas lang sang lastro sa lagob sa iyang may kwanto ba TS bla to? Actually damo gagurwa nga mga version Action Rex kay may mga naga-post man sa social media nga nagadepensa sa parts sang mga friends to ni Dacera kag may of course may naga-post man nga pabor man sa part ni isang biktima. So kabay pa Action Rex ang aton lang yung nga pangamuyo nga ang kamatuoran kag hustisya Action Rex. Gani man kag kun normal man lang kamatayon niya sini mabutang managuro sa ligwa ng mga suspect na dra kung may foul play di kinanglan imbestigahan gid sang tulid ni sang mga kapulisan nato, no? Ang problema lang Action Rex, kay nag-announce na sila nga case solved. Oo, case solved. Paano mag-case solved naman? Hindi ko maintindihan. Dapat ginplastar gid na nila ang liability, ang participation sa mga tao nga ginpangakusan amak mo kadamo sila nga daan Actually, Action Rex, do wala magita sang nga mag-question sa ila, pero galing bala, sa sitwasyon man bala makambal makita bala nga ay case solved na to kamo na bala so, kabay pa tani nga kon pwede lang ipaidalong pagid sa mas maid investigasyon kay kon butang ta inosente gid man tong imong makaupod di kaloy man sa part nila gani kun may isa o kun duwa nga nalakip diri ti sabto na nila ya makumo nga gin paparaugan na sang order nga hindi na magkagwa ning mga pila pa to ka mga suspect nga at large. Ano tingala kung away man sila maguluwa ya? Amo ang isa lang to abing nakagwa ang bata ni Claire de la Fuente ni Tita Claire nagwa nagpalayag kag ano to sa gay man? Nagambal siya mismo Action Rex. Ay gay man to siya? Yes. Tingala man ko kagabi nga lantaw ko sa television to. Daw siling ko daw pitik mingaw man. Nagambal magay mismo si Claire de la Fuente. Nagambal man siya mismo sakit man ko sa party ako on nga gay ang bata. Gani. Pero ti ginakol man to sang bata actually. Kag ti hilibio man to siya. Pero ano gid bala amo nang pamangkot mo ara sa mga otoridad taning liabi mo nano gid ang kamaturan sa likod sang kamatayon sini ni Dacera. Kung may foul play pagwa ninyo nga may foul play. Tigambala ang pulis nga may foul play pero tinanong klase sang foul play na. Kinagwa man sa initial to nga autopsy ganito kag medical records sang sa lawas ni sang biktima nga do intact man tanan action doors. So, amo na Action Rex kabay pa hustisya. Gani Ano man sa part man sang mga friends akusado, sa babae. sa mga Kag of friend. course sa part sang family. Oo, sang family man.
Kay do isa sa mga family friend pagid siya to ni Brek Reyes bla. Kay diri taga Bacolod na. Di ato to siya kag isa sa mga legal counsel to. Kita ko gabi sa national TV. Nga duatos la sang isa pagid ka abogado sang pamilya pero ti sa Attorney Brek Reyes daw mong lead counsel nila sini na. Sige. Lantawon ta nagkagulaton ta. Justisya. Yes. Sa dugang pagid nga balita nasyonal, ari daw good news naman niya sa parts ng mga nagahimo bala sang palupok Aksyon Rex. Kay hindi na pagdayunon ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya una nga plano nga ginpalayag nga total firecracker ban sa pungsod sa maabot iya nga Disyembre 2021. Ginpahayag sang presidente nga iya ginpanumdom ang mga taga Bukawi, Bulacan nga madulaan sang palangabuhian sa diin amo lang man ang ila nagapanguna nga palangitan-an. Suno pa sa presidente mahimo liwat ang pagbaligya sang palupok pero gobyerno kag hepe sang kapulisan sang LGU lang ang mahimo magamit sini. Tinagapati ang presidente nga hindi na mapierde diri ang mga taga Bukawi, Bulacan. Apang ang tugon lang sang presidente dapat sigurohon nga safe sa gihapon nga gamiton ang mga palupok. Kaging klaro sang presidente nga desisyon sa gihapon sang mga alkalde kung tugutan nila ang paggamit iya sa palupok sa ilatag sa kamang lugar. Samtang nahambal man sa presidente nga hindi niya man pagpiliton nga ang mga lugar iya nga subong wala na sang o kung wala na bala nagapalupok Aksyon Rex kaangay sang Davao. Pero apisar sang direktiba sang presidente ara man gyapon. Oo. Tung nagligad lang ni nga Disyembre 31 pagkapit sa 1 kadamo man gyapon. Hindi gid malikawan. Hindi gid malikawan na. Pero tradisyon na sang Pinoy mo. Ginbawi yan ang total ban lain pagabot sang Nobyembre. Pagka Nobyembre lang ya ba naman tanan nga palupok. Nakaobra na sila. May mga stocks na. Dapat guro tagan lang limitasyon na. Inang ginbawalan to hindi na to pagobrahon lain naman nga ngalan. Ano to ganing ginbawalan to? Mga goodbye COVID pa to, may mga COVID pa to. Mga goodbye Philippines. Mga goodbye Philippines pa to nga mga palupok. Kamo nang nanamian ni Sir Elray, mga goodbye Philippines. Kanya goodbye Philippines. May ano pa to, may goodbye chismosa. Ay, may harap pa gini-action. Goodbye chismosa pagin. May harap pa hindi na taritugutan, no? Ang mga goodbye chismosa. Okay, ibutang na da sa punta. Bla ka palupok ang chismosa. Hanggang tipon-tipon. Sila blang siya. Butangan mo na dako nga. Nga goodbye chismosa. Tilang taon ta na. Kiting pyrotechnics. Tama man ka mahal action doors mo. Sino man nga ultimo nga tao makabakal naman. Makabakal siguro. Mga ginagmay lang nga mga ro palupok nga ginagmay niya chow gamuamo lang na pagkadugay-dugay why na to das ng 100 plus why na importante naka-celebrate sang sang New Year nga may bilin pa ang mga tudlo. Gina-report ko lang si PACC Commissioner Greco Vilhicabla. PACC ano sa ganiman? Presidential Anti-Corruption daw something mo na, no? Ginreklamo siya sa isa ka doktor. Grabe nga mga kaso. Kadamo sang kaso nga ginhanay siya sa ombudsman, no? Matapos kuno nga ginbaligya ni Bilhika, ni kung Bilhika. Ang kaso nga ginpalabot sa komisyon. Do kuan ni guro ginegosyar. Di amo niyo do ari na subungo may ari na kaso si Greco Vilhika. Muna siya. Total development si Aksyon Rex. Sige. Kay Danilo Lim, anong plastada? Si Danilo Lim, Aksyon Rex, nagtaliwan siya kagabi. Ini ang gin-post ni MMDA EDSA Traffic Chief man Edison Nebriha. Sang madumduman Aksyon Rex ng December 29, nagpahayag na iniya si Lim nga nag-positive siya sa COVID. Pero wala ginamba kaina kung ano ang cause ng iya nga death Aksyon Rex. Updates sa world records ang COVID-19 sa karon ang cases naglambot na sa 86,832,929
739. Ang nagkalamatay 1,875,460. Kag ang naka-recover 61,531,567. Sa Pilipinas, ang pinaka-latest cases naton dire 479,693. Ang nagkalamatay 9,321 kag ang naka-recover yara na sa 448,375. Ang Negros Occidental nubo kahapon ang nadugang duha lang gid sa Negros Occidental. Duwa Good lang news sa Negros na nila. kapo, no? Yes, Sa Action Rex. Bacolod yan, pila to? Lima? So, ang kabilugan nga kaso sa Negros Occidental, 6,407, samtang sa Bacolod, 5,605. Sa bugos naman yung Western Visayas, 17 ang nadugang kahapon nga panibago nga kaso, nga nagdala ini sa kabilugan nga 21,743, kagang aktibo na lang nga kaso yara sa 784. May 18 man nga dugang nga naka-recover kahapon sa bugos nga Western Visayas nga nagdala ini sa kabilugan nga 20,295, kag may 3 nga nadugang nga napatay kahapon bangod sa COVID. Gani nagdala sa kabilugan nga 658 ang death toll sa bugos iya nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:51 na ang aton oras. 11:51 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagachibog ng halos kalabanan kagang iban sini nakaplastar na sa lamisa upod ang bugos nga pamilya para manyaga, no? Kadtuan tanay balita gikan sa patrol we have aksyon eden abuso. Ini may kang tanan sa pangabay sa liwato nga pagpanugot sa pagbisita sa mga PDLs pending sa gyapon. Way sa gyapon ginaprubahan sang BGMP National Headquarters. So, pila na kabulan do masangat na sa lapit sa isa ka tuig. No, do napulo na guro ka bulan ay or 11. Way isang bisita nga kadto pa sa mga BGMP para nga magbisita sa mga persons deprived of liberties, no? 147 ka mga PDLs kag 73 ka mga personnel nga nagpositibo tubla nagayon na suno sa report sang BGM Regional Office. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol Aksyon Eden, Action Rex pending sa gihapon sa National Headquarters ng Bureau of Jail Management and Penology ang pangabay sa liwat nga pagpanugot sa pagbisita sa mga hiwata sa mga persons deprived of liberty. Suno kay Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne, Deputy Regional Director for Operations ng BJMP, dako Action Rex ang posibilidad nga mas madugayan nga maaprobahan ang nasambit nga pangabay bangod man sa mga balita may kangtanan sa bag-o nga strain sang COVID-19. Dugang pa ni Peremne sa pihak wala si Yapon sang jail visitation. Nagpadayo naman ang ila sinipagbaton sa mga PDLs gikan sa mga police stations o galing may mga proseso nga kinahanglan sundon agud mapasiguro nga antes isulod sa jail origin ng mga PDLs hilway sila sa COVID-19. pero sa mga police stations, dini ginabisita ng PDL sa headquarters mismo or sa BGMP or sa police station? From halin isang production Rex na dakpan, then police station, kung may commitment order na sila, una sila Action Rex sa may handumanan nga jail. Kaya dito nagaserve bilang isolation facility sa aton sininga BJMP diri sa probinsya. After Action Rex, maka-undergo sang 14 days quarantine kag may negatibo nga resulta sang RT-PCR test result. Pwede na sila Action Rex dulong abe mapahamtang sa ila jail of origin Action Rex kung diin man sila dapat i-commit. Nagligat patong recently lang December 11 Action Rex ang unang schedule sang commitment apang bangod sa mga isolation kag mga kinahanglan pa i-proseso ng mga dokumento. January 1 sininga tuig lang sila napasulod sa mga jail of origin. Ang masulod naman nga schedule Action Rex nga pati gayonon
ang usa adlaw sang Biyernes, Enero 8, kag wala pa sila sang record kung pila gid bala ang mga PDLs nga i-commit. Kay sa December 11, mga 300 plus action recs ang mga PDLs nga gin-commit sa BJMP, kag hilway to sila tanan sa COVID-19. Ginkalipay naman ni Peremne nga sa karon wala na sang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa mga personnel kag PDLs bangod nga sa record sang regional headquarters sang BJMP. Naglambot iya sa 73 ka personnel ang nagpositibo, samtang 147 naman sa mga PDLs. Pamatinaton si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. One is on January 8 was December 11. Ang total, mga 300 plus. Then, nabaliktad na sila sa jail of origin nila sa January 1. Nag-quarantine sila, then nag-underwent sila sa RT-PCR result. Yes, then ang requirement natin dito, pagbaton, result of RT-PCR from the PNP o kung wala, certifications na nag-underwent pa sila quarantine. Then, sa amon po sa BJMP Handumanan, ma-undergo liwat sila sa quarantine. Then after a certain period, before sila ibalik sa mga jails of origin nila, dapat may result na sa RT-PCR. Regarding sa visitations natin, still we are waiting. Hindi ito nga tuloy ko sa nasong headquarters. But since may mga bago naman kita nga mga threat subong, so maybe that one of the reasons siguro nga base mabili pag itang pag-approve sila. Pero why na to action then sang additional tong 147 to blaga mga PDLs to kag 73 ka mga personnel nga nagpositibo, why nan hilway na subong ang mga PDL sa mga district jail na ton? Yes, wala na gid action recs as of now, wala na gid dugay na action recs no nga may nagpositibo sa ila kag subong wala na gid mga aktibo nga kaso. Ati, good man ang balita. At least, bisan paano, amo nang gaglinutok ang mga presuan, pero ang COVID-19, daw ay man ka penetrate sa ila ba? Gani, action recs, amo na dang importante. That's why nga, nag-ano man sila na, may tsandihan man action recs sa mga himata sang PDLs kung nga wala sila ginapabisita, kaya alin sila daan sa gwa. Kag, hindi na sila pwede makasulod action recs. Pero ambal ni Sir Peremne, do nakulbaan action recs no kay may bag-o naman nga mga COVID-19 strain ni bala, may mga naghambal na daan naari na kuno sa pungsod Pilipinas. Ambal-ambal pa lang na, pero syempre precautionary na dahil na measures ang himuon man sa aton sining mga otoridad. Ayos. Okay? Good. Ayos. Yes. Action recs, happy birthday gali danay. Gani. Kay Mami Michelle Baikin. Mami ni GM. Yes! Wala sa duty. Subong kay nag-birthday gali siya. Happy birthday, Mami Michelle Baikin. Happy birthday kay Madam Michelle Baikin, ang pinalangga nga Iloy ni Aksyon JM. Perfect. Diwa kita da? Ara, dugay-dugay dalon niya di ko no. Ara na? Why pa? Ginaputos pa lang ko no Ago! Amo na daw ka namin. Ginaunahan mo gidla si GM mo. Imbis sa GM to nga wala pagapamutos, mamutos na lang. Dito guys, dulong dia. Laban. Mukha na to lang pamanta. Pag may dulong, pag hindi guro ka ron? Nga? Kabalo ka na na. Ate, okay. Sige na. Yes. Balita Action Rex, salin sa Patrol, Action Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55 or 58 nga oras. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Ang parte sa ginetero nga anay barangay tanod sang Panukoy bala pagkaroon ng tanawi ab aksyon erek magbanwa kay may investigation ang Police Station 8 kung ano gidang ginkamatyan sang sining persona kag nanugid ang pinakarason nga gintero gid ini siya aga pa kay nasang
kalibutan nga may pinatsangay na diri sa Bacolod, no? Aton hibaloon na karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod o kung sa special assignments. Ini may kang tanan sa assessment sang OCD, Office of the Civil Defense, angot sa flash flood nga nagluntad sa apat ka mga LGUs. Yadtong Victorias, Ibi Magalona, Silay, Talisay, no? Kung sa din ginapaabot na nga matapos ini buwas nga adlaw. Kagiban pang mga balita gikan sa special assignments. Yaring report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ara, Aksyon Rex ang personnel sa Office of the Civil Defense lagi na padala ni Director Robert Nunez o Roberto Nunez sa sining mga lugar diri nga baha tinalikdan nga semana na sunod diri kay Nunez actual ini kag magapatigayon sa ocular inspection and assessment sa mga lugar lagi na baha bangod sa pagtupa sa ulan. Now, sunod rin kay Nunez na maglawas ng assessment, isa sa mga plano niya na matapos ini amo ang pagpatigayon sa isa ka meeting upod sa mga LGUs kag lokal na panguluan sa probinsya sa Negros Occidental. Agod maistoryahan especially kuwaon sa DPWH ang pinagka mga recommendation kung mitigation ang pagambalan kay sila dako diri ang papel sa DPWH ang paghihimo sa engineering recommendation kay ara na sa ila departamento kung nahisya na kuntani buligan ang mga LGUs sa pag-set up sila during calamities o kung prior pa sa pagluntad sa kalamidad. Now, sunod rin kay Nunez after sa itong incident nga kabaton sa sang report, nagtawag man rin siya kay Dr. Zipa Gerhard Kailian ang PDMPD head rin sa Negros kag amo itong ginabal sa iya ni Dr. Kailian na may mga recommendation, in fact may mga request in sa national government ang mga LGUs in terms sa flooding program galing kay daw wala maktuhan. Kasi rin gusto ko kuhaon na mga detalye kag ang mga papers na kung may mga request naman nga pending sa national government kag kung anong problema nga why ini matigayon especially during the previous administration. Nga nakapagigangot na sa ilang mga concern nga mga LGUs ni Aksyon Art tao? Correct, nakapagigangot na kay nagtawag man siya mo sa sila mga mayors, bala? May ang baldri sa mga LGUs, may mga recommendation, kag may ara naman sila initial, nga mga request, direkta dito ganiya sa national government agencies and the Office of the President, prior pa man sila incident, kaya mo lang gusto na gani nga hibaloon, kung ano ang problema along the way, na ay ini maaktuhan. Nga kung kinanglan ni paluag tayo na may panibagong recommendation, amo nang himuon ta, kay sila hindi taliyag nga ti, ari pa kita na sa pandemic, kag hindi rason ini nga ang kalamidad kag disaster, hindi kita makaset up sa insakto nga pagpanghanda, nga may lang gani kayo ay isang kabuhi kung hindi damo ang nadisgrasya bangod sa sining maulanon o kung pagbaha Aksyon Rex. Kaya daw unexpected gid man tong pagkuhan sang tubig baha mo. Why gid to gina-expectan Aksyon Art? Sila niya ko hindi naman pwede nga mo na yung rason ta na unexpected din may pagbaha kapuntanay na niya nga naan subong. Sila niya hindi dapat may set up niya and proper mitigation na plan para nga bisan pa man magbubuo ang ulan kagkon ng kaso natin ginapaabot may mga katulad sila matabo naman liwat sila may pagani bagyo tinaya mo na ni kapimpakon may bagyo na sila mas nako naging na problema gamay lang to nga pag-ulan-ulan pero tilawig man to Aksyon Art dito lawig to nga daan alin sang oras to? Sang Lantis 31 sang gabi. Nag-start guro to mga 10 o'clock to sila or 9 pa lang may pag daganas na sang tubig tinalabutan pa pagkaaga na mo itong nagdalom na ng tubig to. Amo na sila niya
nagaserbi ini nga ay opener. In fact, ang iyayin meeting sila after sa sining apat ka may LGU support sa mga government agencies, may na lang assessment in general nag-include ini sa talang ka may LGU sa bilog na Region 6 kay sila niya tining calamity subong hindi ta ma-expectar hindi ta nilambalan hindi ta mambal hindi niya mag-igo sa ato no galuwas pa sa ulan ni may mga ginakabalakan pakital na inang vulkan kanaon sila nag-active naman subong kag tikinanglan sila ang mga planning pag-set up sa mga evacuation center i-check na liwat kung kumusta na ang pag-set up sila sa latag sa kama LGU para sa pag-respond in case may mga kalamidad katulad sila kaya mo na maging kabahin no, sa ila sila himuon na assessment right after sila actual kag ocular inspection and assessment na ginahimo sa mga personnel. Yaring palayag sa Regional Director sa Office of the Civil Defense sa Region 6, Director Roberto Nunez. If you're talking about perennial problem, dapat ginawa na natin ang mitigation yan. Without second thought, tawag ka agad ako sa office ko since na may duty naman tayo 24/7. Sabi ko, assess the area. After ng assessment, we have to go directly sa root cause ng flooding. Kasi hindi natin alam for me, kasi bago ako eh. Ito ko yung pagkasabi, mayroon na kami mga request, previous administration, which is already forwarded to the national government, but di namin alam, sir. So, I think may problema, no? Siguro yung pag-follow up, yung mga ganon. Pero sabi ko, itong time na to, hindi natin pwedeng palagpasin. Habang maganda yung panahon, mag-schedule tayo ng assessment, mag-schedule tayo ng field validation, isama si MGB, si DPWH, lahat talaga, DILG, yung mga member agencies natin. Para makita natin kung ano talaga on the ground ang kailangan, especially yung mga resettlement ng mga tao. Hindi naman natin pwedeng babayaan na kahit nasabihin natin, informal settler yung mga tao na yan. Mga tao pa rin yan, no? So, gawa natin ng paraan. Kung meron ba silang area or available lot na pwede nilang kalagyan or for resettlement. Kasi pwede naman tayo humingi ng project sa national government, especially sa National Housing Authority. So, anong pwedeng mitigation na gagawin natin? Para field validation tayo. Lahat. I-assess. Kunin lahat yung mga papeles. Nasaan na yung papeles? I-validate natin. Tapos sit down ulit ang LGU with the Office of Civil Defense para ma-finalize. May alam dito. Sunod sa palayag ni Director Nunez sila nga galing ng BPWH na kung ginari ang mag-contribute para man ini nga mga mitigation plan with engineering na mga perspective amo lang dapat nung basihan sa ilang himuon nga mga recommendation kadayon sa national government. Hindi lang ni Guro sa apat ni ka mga LGUs kundi sa bilog nga Region 6 kag ilabi na sa Negros Occidental di ilang tao mo na kay may mga areas pa diri sa Negros Occidental nga prone gidya sa baha action art mo. Correct. Insakto lang amo lang hambal niya. Hindi lang ni sa apat kay LGUs talani kay di may laning ya daan subo sila sa pag-asa. Isa pa na. O di kung why kapinta itong area during the previous years gintubod na sa NGB nga delikado halin sa landslide para ito sa baha di kung why man na nagulag ang LGUs nga tila itong kapaliwat nga matabo ini sa apat ka LGU may lakong baha lang kag why na landslide no? Amo na ba? Sila natin dapat ini may insakto gid nga imuon na mitigation plan o kung assessment kag evaluation kag kung kinahanglan ng bulig sa national government tinguan pagi si office na mapadalat kag maayo dito ang kinahanglanon. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Tayhopon balita gikan sa Special Assignments Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:08 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ariyo mga barangay, atensyon na mga barangay officials, atensyon. Diri sa Bacolod, ginatagan tubtob Biyernes na lang adlaw para magsumite sang report sa Road Clearing Operations 2.0. Kay may iban pa din nga mga barangay, especially dra sa may circumferential, pinagusto lang.
pinarking man sa gyapon sa higad sang dalan. Ibaloon tabi we have Aksyon Dale Salazar, Party Director. Yari ang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex supposed to be January 5, subong 2021 ang deadline sang submission sang report sa mga barangay. Angot sila sining accomplishment report sa road clearings operation 2.0 diri sa may siyudad sa Bacolod. O galing sunod diri kay DLG Bacolod Director Joy Marides Madayag, may pipila naman Action Rex kay mga barangay ang nag-submit sa ila sining report on time, pero may ara sa gihapon sang mga wala gin disclose nga mga barangay Action Rex nga tutub karon medyo na late no ang ila sining pag-submit sang report. So sabay din ni Mamadayag iya sinigin na pahayag nga taga niya tubto Biyernes nga adlaw January 8, 2021 ining mga barangay nga late Action Rex or wala pa nakasubmit sa ila sining report kay suno siya tiyatagan man sang nagakaigong at tion since sinalikdan nga mga sinimana kadamo sa mga kahiwatan or holiday sa Action Rex nga ginapatigayon diri sa may syudad sang Bacolod. Sa karon DILG nagahulat sa gihapon sa formal nga guidelines from DILG Central Office. Ang utan Action Rex sa formal nga guidelines balakon paano i-evaluate sang DILG. Pila pa lang ka mga barangays nakasumite raw? Sang last December 5, 2020 Action Rex, nakulo kompleto to ang submission sang report. Pero subong January 5, 2021, wala ginapalihag ni Mamadayag kung pila na ang nakasubmit kasi siya ongoing ang pagbato nila sa mga report. Kung baga nagasinulod pa Action Rex as of this time. Galing kayang ginpangsaway to nakaligan nga Disyembre to. Subong bulan sang Enero to do. Nagbalik naman sila sa do hindi magklamo nga sitwasyon. Oh, correct Action Rex. Dapat maintain guro na da sa mga kauturan. Tada galing kay ambot kung paano na sawayon sang barangay na. Oh, correct Action Rex. Do kay ti kisati amnablang iban nga may mga palangitan ay man Action Rex no nga corner nagnegosyo sa mga sidewalk. Tindigid na malikawan Action Rex nga usually may mga lagsanay nga matabo sang operation sang City Legal Enforcement unit no. Consistent lang ang lokal nga gobyerno sa pagpatuman sila do. Hindi gid man naguro ang tao masawayan mo kung mapahanumdum mo lang sang kasuguan na. Correct Action Rex. Kaya imo taman to gani sa Action Dale, di bla pag umpisa gid to? Nahimo ganito na panghawanan kagang mga iban nga sa mga salakyan nila gani way nagna-parking sa dalan ko diara nas gutter gani pang tungtong nila tingalagyan sa tao sa dalan naman eh. Correct Action Rex. Ang bottom line diri is raman sige po na sa evaluation. Sa evaluation sang DILG kung paano nila i-rating based sila sining observation. Ang road clearing operations 2.0 diri sa may syudad sa Bacolod kung madumduman tinalikdan nga mga tinuig Action Rex ato 87% to 87% ang nakuha nga rating sang LGU sa Bacolod City. So dira ina may baluan kung bala mag-increase ang rating sa 87% o kung mag-reduction Rex depende ina sa evaluation sang DILG nga sa karon amo na siya ang ginahulat no sa tratapan ni Mamadayag kung paano nila i-rate Action Rex kung bala i-adapt nila ang previous nga mga guidelines o kung mayara sang panibagong mando or template no from the central office kung paano nila i-rate ang isa kalugar Action Rex. Sabay naman sa mga sweldo sang contact tracers Action Rex na ginhire sang DILG, ongoing pang pag-process sang sweldo tanang nga contact tracers sa ila sweldo from December 16 to December 31 Action Rex. Amo na siya nga period wala pagid sa mga contact tracers diri sa mga syudad nga sobra 300 ang nakabaton sa gila sini nga sweldo. May mga contact tracers yang nakabaton sang sweldo from the month of October, November Action Rex sa December 1 to December 15. Amo na siya karon ang ginaasikaso sang DILG Bacolod i-submit ang mga kinahanglanon nga requirements from December 16 to December 31. Kay wala naman Action Rex gin-extend ang ila sining kontrata sining mga contact tracers nga mag-augment sa LGU sa syudad sa Bacolod since nagkanay-kanay naman ang sitwasyon diri sang COVID-19. Aling palayagan ni Mama Joy Marides Madayag sang DILG Bacolod angot sa road clearing operations. Action Dale? Yes, Action Rex. Why ko no? Why? Negative? Negative ang tingog ni Ma'am Madayag. Oo. Sige, try
pamatian action ang tingog ni Ma'am Madayag diri sa aton nga contact action. Balik na to bala sa road clearing operation, si ang barangay sumag kuno 40% pa lang natapos, oh? Action Rex. Kaya depende Action Rex kung pamakotol mo ang isa ka punong barangay, nag-clear man sila nga. Sila sining paano na magsumiter sila? May ma-double check na kung tuod ng report nila? Sa Action Rex, ang may arasan Tudutod signal mo, Action Dale? na may arasang evaluation Action Rex nga ang otoridad no, or ang IRG para may baluan kung bala legit o kung himo-himo lamang ang ila silinga ginasagita nga for the Action Rex. Dahil lagi kayo ginasagta natin ang tingog sinino ni Mama Day Action Rex. Basta rin mayo. Ariya, try natin i-play ang iya sining tingog sa sining mga tinion. Central Office. Kung ano naman ang sa validation na last sunod, dahil doon nagmagawang fine lang, basta nga i-extend na lahat. I-extend ang validation. Agang validation na i-extend na kasi ito sa mga 18-22 lang po mo. Oo. Ay, nag-year pa sa hagan. Magkamo rin binahalap-halap namin. Alam ko nga, Oo. Pero, di ba ang barangay na maging nga nag-submit ng report, ma'am, no? oo, damo na ako. Makasugit naman mga more than half or almost there. Oo, mahirap na din man siguro. Oo. Para ang mga lady matuto lang sa gihapon. Until when, ma'am? Until when ang tamang na pag-declare. Oo. So, siguro kasi mana. Awa mo na kasi ko, siguro mga 30 na, at least mga naging na substantial na bilahaw. Action Rex, nabatihan si Mama Dayag para mayroon na sang substantial report. So by Friday, sila na-expect nga mangin present or makasabit na ang 61 tanan ka mga kabrangayan diri sa may syudad sa Bacolod. Di ko pa mga kutong Action Rex sa mga punong barangay regarding sila sining accomplishment report ang ila sining usually mabatihan natin ara na sa 90%, ara na sa 95% ang ila sining accomplishment report Action Rex. So depende na sa gihapon na sa evaluation nga ikanda kaya ang DILG Bacolod possibly makatunay sila sa DILG Iloilo Action Rex or sa Iloilo City nga baluhan na ibala ang pag-evaluate. Ang DILG Iloilo din naman ma-evaluate rin sa may syudad sa Bacolod. Muna siya ang sistema or ang proseso sa pag-evaluate Action Rex sa pinakaunang loading of sa idalam sa Duterte administration. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 ng aton oras. Daligid lang ha, standby anay sa dugang pang mga reports. Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balikan ko lang ikaw dugay-dugay matapos lang ang pila ka mga commercials. Ang Joy 1050 pa. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:19 ng aton oras 12:19 na mga ka-aksyon.
Kay Cas Albert dira, may lang nga pagpamati Cas Albert dira sa Bugs Backyard Grill. May lang nga pagpamati dira sa mga kaupdanan mo dira, Cas Albert, na? Sa Bugs Backyard Grill. Kantuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa rapid antibody test ginpatigayon sa mga GO employees sang San Carlos, mga bedridden individual si paidaluman sa swab testing kag diabetes pasyento sa Barangay Rizal nga nakuhaan kuntani sang swab test kahapon na patay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia kag iban pang mga balita sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex sa munang panibag-o nga tikang gin patigayon sang lokal nga gobyerno sang sunod sang San Carlos sa Negros Occidental bilang pagpatakot pagin sang ila sining kampanya para nga matapna kag madula na gid. Ang dalayon ang kaso sang COVID-19 sa ila sining syudad. Ang una among pagpaidalom sa mga job order o kon JO employees sa local government sang syudad sa surveillance testing gamit ang rapid antibody test. Rapid putsilingon ti ginkuhaan ini sila Aksyon Rex sang pagi sa blood sample blood balaan kung mayara sang virus ang ila sining lawas. Kung mag-positive sa rapid, that's the time nga ipaidalom naman sila sa RT-PCR swab test o kung sa COVID-19 na gidya nga swab test. Aksyon Rex, ginumpisa na ni kahapon iniro 5 sa swab testing area sang syudad nahamtang sa Barangay Rizal. So ang isip nga subject sa sining surveillance testing 144 ni sila tanan ka mga JO employees. JO employees nga ang ilang sa ginaistaran nga lugar ang ginakabig high risk areas. Kaya mo na saad ginpagi ni sa memorandum circular number 1 nga gin-issue ni Mayor Renato Y. Agostilo. In-identify ini sila kagin rekomendar sang Cities Emergency Operations Center agi sa ginatawag nga Data Management Cluster. Tiadlaw-adlaw hambal ni Mayor Agostilo para sa nga naka-schedule nga kuwaan rapid antibody test. Ang mga barangay nga ginhatagan sang prioridad po sa likuran mo ning barangay ginapulian sang sila mga GO ang barangay 2, 3, 6, barangay Rizal, barangay Punao, barangay 1, barangay 5, Palampas, baliwalo tanan ka mga barangay. Adlaw ambal ni Mayor Agostilo mayara sang rapid antibody test ka kwaon nga magsige-sige ini depende sa availability sang tickets. Yari si Mayor Renato Agostilo. Every day, ma-surveillance testing kami sa tanan nga rotating kag non-rotating. So, every day, may ara kitang gina-schedule for surveillance testing. Para mabalanta lang after holiday, ano ging natabo. Para wala man nagbalibad, daw na educate naton ang majority ng tao nga dapat gid kay nakaintindi na sila anong matabo kung positive sila kay hindi sila abi-wise na kabalo kay wala sila gapaswab ko pa sila nga makatakot sang iban kung medyo ginadudahan naton sa i-swab naton siya no pagtapon na swab kung pa-confirm positive gid siya. But before that, i-quarantine siya anay. Kung confirm positive gid siya, that's the time isulod sa isolation facility. As of kahapon, January 6 nga record sang San Carlos, may ari sang 22 na lamang ka mga active cases sa COVID-19. Pero padamo-damo gawa mga nagkalamatay kaya naglabot sa 34 na ang mga nagkakalamatay. Ang pila sa mga napatay, may mga edad, may yara sang masakit or balatian nga daan yung gidabatsyag. Ang iban ti
bedridden individual. Amo ni rason kun nga kahapon man si Mayor Gustilo nagsaysay sang rason kag ginsaysayan ang mga residente sa Barangay Rizal sa saring plano man nga pagkuha na gid sang swab test sa mga house cared o kon bedridden individuals. Kay amo ini sila ang prone nga matapikan gid sa siring virus ang COVID-19. Kahapon nambal sa alkalde may ara kuntani sa nakaschedule nga kuhaan sang swab test. Hindi man makapig senior citizen porti may gidabatsag nga baratian diabetes. Why Aksyon Rex makuhaan sang swab test subong nga balita kay nagtaliwan napatay ang ining diabetes kung diabetic patient. Ang batagan isang alkalde balito na utot na ganining yasaning nga tiil mo masangkin matsag yang baratian rason nga ini sa ginkabig bilang ko. Aksyon Mar? Oh, dali lang kay na utod ang iya signal, no? Daligid lang balikan ta si Aksyon Marlon Hinuwiya na utod ang signal ya sini, no? Angot sa sining napatay nga isa ka diabetic patient, no? Sa Barangay Rizal, nakuhaan tanin isang swab test kahapon o galing kay napatay ini siya kahapon maning adlaw napatay siya. Balikan ta si Aksyon Marlon Hinuwiya sa piyakurong komunikasyon Aksyon Elmar liog lang para may baloan ta dira, no? Plus ining reklamo dira sa Silay aton hibaloon bi kay Aksyon Marlon kung napakigangutan na ning Penro ni parte sa reklamo ni Mr. Eddie Gumban nga kuwari sa Barangay Ilopez sa Barangay Ilopez Asyenda Kabungahan sa Silay, no? We have Aksyon Marlon Hinuwiya. Aksyon Mar? Aksyon Rex di amano ang nagtaliwan kahapon din dating to sa COVID-19 suspected case. O kamo gin suspetsuhan way na sa haya nga natabo gin palubong na lang isikita kay nagpasugot man ang pamilya Siri. Taga Barangay Rizal man to siya. O taga Fatima Village, Barangay Rizal. Balikan pa si Mayor Renato Costelo. Subong, we are going around. We are trying to explain sa ila nga dapat gid nila ipaswab ang mga senior citizen nga way nagagwa sa balay ng ibanda diabetic ang ano kay para mabalaan tagid nga ang real situation nila sa ini nga virus. Once nga kung nag-negative man gani ni siya kag few days after napatay, at least may guide na kita, pwede naton sila i-declare nga COVID-free kag pwede na ihaya kaysa hindi tapos madala nila sa hospital DOA, i-rule out nato na COVID suspect. So malubongin na sila within 12 hours. Mostly nga napatay ginsoban naton dito on out positive. May edad na compromise na siguro ilang health. Kagabi ilang the other day nagkampanya pa gani kami, nagsugot na sila magpaswab. Kagahapon napatay gani ang schedule swabbing isa ka. Hindi man siya senior citizen, diabetic, wala na tiil. Supposed to be schedule swabbing, napatay naman. So COVID suspect ng niya. Sa aga na lubong na. Alkalde sa San Carlos, Rene Costelo. Ang balita nga dira sa may Barangay Ilopez sa Asyenda Kabungahan, Silay City, angot sa siling naglalapaw nga quarry operation. Wata lang karon ang sabahin sa Provincial Environment Management Office sa Contembo, kung pala mayari ni sa panugot alin sa ila, kung anong pasta kung nga ang may nagreklamo. Ang nag-quarry Aksyon Mark kay daw nagkuha na ni kuno, daw naglalapaw na ni? Ang katiwan ka mga malapot ang barangay kapitan kay Pihong at barangay kapitan meron diya man hindi man pwedeng waydi ang kapitan ko para sa reklamo ang isaling residente. Ang kakasunugitan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinuwiya una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Grabe natabo kay Senator Sherwin Gatchalian man mga kaaksyon nga ginapahibalo ni Senator Sherwin Gatchalian pagi sa iya sining Twitter account nga nahack ang iya credit card kag gingamit ini suno sa iya sa pag-order sang pagkaon nga nagabalor 1 million pesos. Sa food delivery mobile food delivery services nga Food Panda. Way man ni matingala ang food services ni nga mo ni kadako ang order dapat gin-check nila ini. Hindi kay mamintaha manis lang kung nag-order lang ang isa ka tawo sa nga muna kadako nga kantidad dapat gina-double check nila ina, no? Hindi kay mabaton lang sila iya. Diya mo ring natabo, nabutang man sa tweet account ni Senator Sherwin Gatchalian ang breakdown nga ginbayad sa Food Panda. 3 ka order nagabalor sang masubra tag 300,000 pesos. Ay, porti. Grabe, no? 300,000 3 ka order. Samtang ikaapat nagabalor naman sang masubra 96,000. Ay, grabe daw. Way gid matingalang Food Panda ni daw pamatyaga nila daw nagpaninguha manisla sang hindi man pangabudlayan nila sa kabugusan suno sa kay Senator Gatchalian naglabot sa 1.7 milyon nga balor sa mga pagkaon ang na-order sang ginaligar hacker. Ay perti no ginhimo ang pag-order las 4:47 sang hapon. Tubtob la 5:49 kahapon Enero 5 mga kaaksyon, no? Grabe aring breakdown sang order ho. Ay porti tinga way gidi matingalang mga Food Panda ni kun nga nag-amo ni kadako ay nano. Ay hogi. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:31 nga tunuras. Daligid lang sa mga kaaksyon tahagay para sa inyo sining kasayuran. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. May tisi kulang balang imo sining alawas sang vitamin C.
Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Kay Martin Aliling, may lang pagpamati sa kay Chinchin Eric Rojo Asyado, may lang pag-monitor dra sa Cavite. No? Liog lang tamyaw pamilya Asyado, Rojo Magdato Kanyada, gililang mula si family dra sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. No? Kay Guillermo Clarito, ari si Sir Gimoho, naglusot na siya. May lang pagpamati, Sir Guillermo Clarito. Kay Mabel Tapalya Robles, good noon Sir Rex, happy trekkings. Happy trekkings to you, Mabel Tapalya Robles. Kay Lady Migumban, pwede ma-interview ang inkargado sa Hacienda. So kay Anthony John Savilio Siblano, may lang pagpamati, no? And Paring Roy Leoneda, dara sa Manapla. Salamat gid Paring Roy, ga-monitor si Paring Roy. May lang pagpamati dra Paring Roy, no? Kag kay Maricoy dira, no? Sa Banwasang Manapla. And sa kay Regentan Villalon, watching from LGU Victorias, pakita miyaw lang kay Dennis Richard Tibor Roma, Anthony John Savilio Siblano, kag sa Energy Fans Club. Salamat gid Regentan Villalon, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati dra sa KSA, sa Kingdom of Saudi Arabia. Hello lang kag good noon sa tanan nga family sa Tisara kag Lucinio dra sa Sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. Halin sa kay Yorb Quiniol. And sa kay Noel Amar, may lang pagpamati Noel dra sa Niagara Falls, Canada. And Alex Fuentes Araman, may lang pagpamati kay Lunila Tarosan dra sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? May lang pagpamati Madam Leonila Tarosan, kay Willie Dispoho dara sa Barangay Sumag. Salamat gid Sir Willie. Kay Cass Albert, may lang pagpamati dara sa Bugs Backyard Grill kag sa tanan nga mga kagrupo mo dira, no? Kay Madam Virginia San Antonio Penda, buyag, Madam Virginia San Antonio Penda, watching live from Celine Homes, Barangay Estefania. Pa-shoot out lang sa pamilya Olpenda sa Cantoray, si Palay. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, ho, kag sa Malaka family. Salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Susan Gonzales, monitoring from Silay, no? May lang pagpamati dra kay Susan Gonzales. Kay Corey Bidaha, watching live from Kuwait, and Erwin Gonzales sa Maao, may lang pag-monitor, no? Kay RC Kuray, good noon Aksyon Rex and Aksyon Dorel, watching from Barangay Mansilingan. Happy listening lang da sa taga Barangay 1 Isabela, especially kay Judith Gallego kag pamilya Malabor, no? Salamat gid RC Koray. Kay George Gargasiran, saling niya, good noon Aksyon Rex, posible na overdose ang alkohol na, hindi masarangan sang lawas siya. Wala gani kabalo sang medical history niya. Gani man. Kay Nining Grati, may lang pagpamati ni Nining Grati, and Fred Baloya, may lang pagpamati dra sa Granville 3, Mansilingan. Salamat gid Sir Fred Baloya. And Miguel Nambong dara sa Barangay Kabog, happy trekkings. Thank you so much gid Miguel Nambong, no? And Gian Resisio, may lang pagpamati, happy 69th birthday to my mother Corning Resisio sa Barangay Quezon, San Carlos City. Halin sa kay Gian Resisio ang panamya, no? Happy birthday sa iya mother kay Corning Resisio dara sa Barangay Quezon, San Carlos City. And John Marie Radok, may lang pagpamati dra sa La Castellana, John Marie Radok, no? Kay Emmy Esmeralda Dolido, may lang pagpamati. Kay Ichigo Samson, may lang pagpamati, no? Kag good afternoon lang. John Esteves sa Binondo, Manila, present man. John, salamat gid, no? Salamat gid. Ayos, dre naman sa Piako. Ilan taon tani kung may masalsal pa kita dre kay paring Benji Felisario, present man siya, no? Sa Montalban, Rizal. Kamusta na parikoy? Paring Benji Felisario. Kay Mag sa Hipanaga Salibio Panuela,
May lang nga pamati. Salamat gid mamags, no? Leia Cordova. May lang nga pamati watching live from Manila. Leia Cordova. Ayos. Alexander Pila, may lang nga pamati dira sa Kinkin Pila sa Zone 6 handumanan ni sa sir. Alexander Pila, no? Salamat gid. Kay Charlie, may lang nga pamati Charlie Magdato. Tamyaw ko lang ya pamilya ya sa Pandanon Silos Morsya kay Junior Magdato kag Insek Magdato. Salamat gid Charlie, no? Sige, daligid lang mga kaksyon. San bayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:47. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. May lang pagpamati kay Ganggi SJ, no? Dra sa Switzerland, no? Kag Ganghi family dra sa Jugs Cafe Food House, Jug Cave Food House sa La Carlota, kag Pontevedra. Kay Mary Jane Saludares, may lang pagpamati. Mary Jane Saludares, salamat gid. Ayos. Sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon Eden Abuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Hindi may kang tanan sa paraffin test result kag ballistic result. Ngagin patigayon may kang tanan sa ginaligar indiscriminate firing sang isa ka pulis nga na destino sa Silay na tala na magwa karon sa hapon, no? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex na tala na nga subong nga adlaw magwa ang resulta sa ballistic examination kag paraffin test result ni Police Executive Master Sergeant Randy Lambayong nga ginaligar nga nagpalupok to Action Rex nga issued firearm sa tong Desyembre 31 sa Pueblo San Antonio Subdivision, Barangay Zone 12A sa siyudad sang Talisay. Tinsunog kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco sa resulta sa ginpatigan nga mga eksaminasyon. May baluan kung ano ang masunod nga tikang sang NOCPO angot naman sa among alegasyon. Dugang pa ni Donasco kung magpositibo, ipaidala Action Rex sa evaluation silang bayong kag ipasay ni sa Provincial Internal Affairs Service. Sunod kay Donasco, on duty sa gihapon ng pulis nga na destino sa Silay PNP kag sa ila inisyal nga pagpangusisa, luyag na lang makig-areglo sang tagreklamo nga si Arlene Torres sa kaya PEMS Lambayong Action Rex. Pamatinaton si Lieutenant Abigail Donasco. Sa ngayon, nag-undergo na ng paraffin test yung natin, yung personnel, ballistic exam na din, yung na-recover na empty shell, yung slug. So, mga today, most probably today, lalabas na yung result ng paraffin kag ballistic examination. So, if na result, inform ko lang kayo. Hindi pa natin siya kakasuhan kasi wala pang result. And sa ngayon po, on duty pa din yung natin person. Yung initial na information na meron sa amin ngayon is yung victim is gusto magpa-areglo. Bali, nag-blatter lang talaga siya. Pero ngayon, yun yung standing niya na gusto niya mangyari, mag-areglo. Pero aantayin pa natin ang result noon sa paraffin tsaka sa ballistic exam. Balitalin sa NOCPO ang kaaksyon ni Aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta Evergreen Life Extension Vitamin D3 anay ho. Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay sining motibo sa pagpatay sinigid lamang aga sa anay barangay Tanod sang barangay Panukoy. Padayon pa nga ginausisa sang kapulisan sang Police Station number 8. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Peregrino Cantong coming, no? Coming ang? Coming na. Ayo di Purma. Ay, coming na ang ginaulat mo, no? Daw yung balita na coming good man. Kasi kumarap. Ayo di Purma. Kabay lang hindi siya mabungguan sa traffic. Basta coming, ha? Oh, yes. Ating hulat-hulatin natin. Ayo di Purma. Dahil mo ginapabot mo mo. Oh, yes. Right. Ako, hindi ko nagapabot, ikaw pa yan. Ayo di Purma. Mayara, yawat pa man. Kabudlay sang gapabot ka wala pang gabot, no? Ito, kung kapawala ka, ito ka na gani ba? no? Kung nagpawala ka lang, tulubod lang. Kapawala ka lang, ito ginapabot mo man. Doc Ramel! Oh, yes. May lang ang pagpamati. Kami na, Rex. Ayo di Purma. Do si Sir George Gargasuran man niya. Mayong hapon, Aksyon Eric, Uniforma Magbanwa. Ay, kwento. Coming to town, Guru. Oh, yes, actually, coming to city. Because we are a city of smile, no? Okay. That's why we are smiling, no? Sa ginapabot. Basta coming lang, We are on smile, gina. Oh, yes, ang magandang importante, no? Sa atin ditong lahat. Ito ang tara nagapabot, gito. Oo, nami, gina. Ito na halos na ubos na, no? Ubos, gini. Ang aton budget. Ayo di Purma. Malama lagi sa ay si paring John kaga Mariro Naliso Linapdara sa La Carlota may lang nga pagpamate paring John. Paring John, salamat gid ha. Thank you gid Oh yes, paring John, no? Daw ka nanam gid. Ayo di Purma. Nanam kiti ang nagaluto depende na siya sa nagaluto. Nagaluto kung nag-asama. Naubos ko doon kahapon lang. Abalag ko sa ngalikos namiagid ha. Banyo sigid mayo kag pulo-puluhan, no? Ayo di Purma. Para nga makaliwat si Aksyon Rex Cantong. Ito namin ito, sustuhan ito. Kakampyon. Oo, kampiyon ito ang sabor, no? Salamat kay Pare John, ha? Pare John. Pare John, Desembre naman rin, no? Basi kung... Di ba labutang Desembre ka, labot na ko siya, no? Ati, kumainit sa. Siling niya, antis Quaresma. Ayo di Purma. Ito total may mga birthday naman. So, tara naman ito ang bira, no?
Sige, damo-damo na mata din, no? Kay Kapchad, kag kay Kagawad, Jofred. Ay, Kagawad! Otherwise lang ang pabatyan Ay, subong. Kagawad! Ba't pa ako po, Jabi? Pizza size na ta subong. Oh, pizza na sa bong size? Size. Ito kadasig lang, no? Dasig lang. Kadasig lang sa mga... Ano sa mga adlaw? Merkules? Merkulis na. Ay, kadasig lang sa mga inadlaw, Dasig no? lang. Sige lang, no? Dugay. Dugay-dugay, ini, Pebrero naman. Pebrero naman, no? Wow. Pwerte. Sige. Sige, te. Basi kung gusto nyo mapapadala na, pwede pa man. Kadalasan? 3 cakes kili sa buong. Ayun, di purma. 3 cakes, 3 cakes, oo. Kinsay, luna na sang pizza Sa ano tres man? bla mo. Hindi, pizza tres man. Pizza sa skidya, 3 kings skidya. Oo, 3 kings skidya, no? So, ingagaw lang ka mo, no? Ate, okay Ay, kayo, Mr. Manuel Koda. Kay Sir Manuel ko gali. Mala nga pagpamati, kag thank you gid. Do nagsana gid. Pero sana kita naman pala boto ni Rex. Paring kay Sir Joseph Chuadra. No, mo na mga sukit, Gani. Pare, kwento kay pa, wala gid nagpa-kwasa to, no? Pabatsag, no? Pare, nuno, blaw. Buta ka, musta sa So, subukan? nalipatan niya na gitang iyang mga friends sa Aksyon Radyo, no? Gani man. Ito nagamamat sa milyonaryo, no? Ate, laban Gawa na ni gusto yan. Kay Charlie Magdato da, may lang pagpamati kay OPTG, Derek Aforta. Wala sila ka pamati sila. Monitor sila, no? Hindi lang mapamati kay maswabe ni Tia, no? Kag manami. Hindi mamati man. Kagari din ang inyong palabot, no? Ayun, di purma. Palabuton nga ano man. Kayuhan niya. Nakay ko Rex Cantong. Sige na. Ang tirada, no? Anong motibo na Ate, sa motibo ay pag-inaksyon Rex, kaya ginapadro dalman, pero isang pulis former tanod ni Sagale? Former tanod, isa sang barangay Panokoy. Actually, Aksyon Rex, ang nag-resign na siya, nagwa siya sa pagkatanod siya mo sa barangay Panokoy. Natanod din man siya, pero sa ulihin, nag-decide siya nga magwa siya sa pagkatanod siya. Saan sinilang? Sa nagligad pa katuwig, Aksyon Rex. Nagligad pa ng katuwig. I think mga siguro sang April or June na siya nagwa, no? Nag-resign sa pagkatanod siya, no? Medyo buron pa subong ang motibo sa sining paglutang kapag patay kay Noel Piraren, 54 anyos, nagapurok Pantol, Barangay Panokoy. Nga ginlutang kay nasang aga dira sa may NNJ store circumferential road, pero sakop ni gihapon niya sang barangay Panokoy. Now, hindi pagit ma-establish ang station number 8 ni Police Captain John Roy Batadlan, ang hepe sa station number 8 kung ano ang behind sining pagluta, pagpatay sa kay Noel Piraren. Pero na-recover ni Aksyon Rex ang mga more or less siguro anom kabasiyogin sang kalibre 45 nga mo ini ang gingamit sang riding in tandem nga naglutang kay nasang aga, no? Sa kay Piraren iti daw halos multiple gunshot wound gid ang naangkon nga pinasa sining napatay nga si Noel Piraren. Now, as to sa background, Aksyon Rex, check ini ni Police Captain Batadlan. Actually, wala ini sa ilang drug watch list, no, ining si Noel Piraren, pero according sa kay Batadlan, ginpaidalom ni siya sa monitoring kag surveillance right after nga nakabaton sa information si Batadlan nga naga-engage ini siya sa ginaligar nga droga, Aksyon Rex, no? Ari palayag ni Police Captain John Ray Batadlan ng hepe sa Police Station number 8. Sa investigation ang mga suspect, motor riding suspect. Ang gingamit na kaliber is 45. May na-recover kita nga empty shell. Duwa ni sila identified suspect ni sila. Ano man ginsunod ni siya, gin-casing, saan ang pastada man? Siguro, ginplanuhan, ginsepat yun. Gadalagan ni siya, kapundo na siya sa gintiro, saan ang pastada man? Gadalagan. Alin sa Sigasco, pakadto kabog, na hindi sa ginsunod, hang sa kabisis. Wala na kita ang irigo. Basta sulod to tanan ng kabala. Wala pagit kami motibo kay gina-investigaran pas ngaton investigator. Kung background sini sa ngaton nga suspect former barangay tanod dira sa barangay Panokoy naguntat, then kagini siya search warrant 10591. Nakuha ni siya sang isa ka airsoft rifle na unregistered ka mga live ammos. Why man necessary sang drug record sa station number 8, no? Actually, ongoing ang amon validation kag monitoring ni sa iya regarding sa iya nga illegal drug activities.
But silingon sir, nasinag nyo nga daw may-ari ni sa illegal drug activities? Mayara. Pero wala ta siya yung butang as drug personality sa aton barangay. Ang gawin lang monitoring kag validation. So anong posibilidad sir? Basi may kontra sa may nainit siya naman? Sa pagtanaw namon ni base may-ara, wala lang sa amin na settle sa suspect or sa iba nga tao amo na nga gin project gid siya. Aksyon si Police Captain John Ray Patadlan ang hepe sa Police Station number 8. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalon report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati kay Zalde Reston, no? Si Nanay Edad kag Tatay Alex sa Takuling. Kay Zalde Reston ang pagpanamyaw nagikan. Kay Mon Linsay, kay Mon Lisay. May lang nga pagpamati mon sa mga kaaksyon ta yari na ho ang Kadtuan ta na yung balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters. Sunahon ta ang balita gikan sa siyudad San Carlos, no? Nahuntang balita ni Aksyon Percival Villamor gikan sa Aksyon Percival, Aksyon Stephen Presquito, no? One-stop shop hatagan extension ni Mayor Rene Gostilo sa tanan nga mga mag-renew sang business permit. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, pag-extend no ang one-stop shop nga ginapatigayon karon sa aton nga siyudad sa San Carlos nga nagumpisa ini mismo sa pitsadto sa sining bulan amin na sang pitsa 4 Action Rex nga ginsugdan sa Lunes nga adlaw ang pag-renew kag pagkuha sa mga business permits diri mismo sa aton na local government pang sinupa sa kay Mayor ni Gostilo nga posible ini nga pag-extend tungod sa sitwasyon sa pandemic karon nga sa diin nabudlayan halos ang kalabanan ilabi na kag apektado ang halos tanan nga mga negosyo diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Ginompisahan sa Lunes nga sa diin hatagan lamang sang limit ang kada mga personalidad nga magkuha sang ilang mga business permits sa pagsulod sa City Hall building. Mag-umpisa diri mismo kung ang City Hall Department ang pag-process sa mga permits. Diri anay magauna sa City Auditorium tungod nga madako-dako ang espasyo diri. So diri ang magauna nga magproseso bago ini nga mag-proceed dira sa sulod sa aton nga City Hall building para sa finalize ang sa licensing office na mismo. So amoy na ang gipahayag sa next ni Mayor ni Gostilo
nga sa diin hatagan gid anay tsansa ang ining mga nagkuha sang ilang mga business permits tungod sa sitwasyon nga hindi gid maayo ang lakat sa mga negosyo tungod sa aton ining coronavirus 19, no? So gani nga so far ang kay may ara nga mga negosyo nga mga nagsira kagang iban nagka-quarantine, so damo gid apektado Aksyon Rex. Gani nga diri sa San Carlos sa ato nakitaan kahapon nga mismo nga ang halos damo na, no, ang nagaproseso sa ilang mga business permit sa pagkuha agod lang nga makahingagaw nga matapos nila sa madasigid nga panahon. So batch by batch karon ang pagsulod sa aton nga City Hall building karon Aksyon Rex. So malamang na to report talin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluhanta si Aksyon Roger Gotib sa siyudad naman sang Cadiz. Mag-utod 12 ka tuig ng nagapanago sa ilang kasong of frustrated murder na dakpan sang kapulisan. Yari ang kaudan sang balita. We have Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex hindakop sa makatapos ng kapulisan ang mag-utod kag ginikapid nga sa diin nagapanatubang sa kaso nga prostituted murder may 12 ka tuig na nakaligad kay di sila nagapanago. Gin-serve ang warrant of arrest ang warrant sa punasyon sa dalam sa pag-supervise ni Police Major Rocky Lishar ang ites ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa 7:25 tanglas ng aga una nga serve sa warrant of arrest sa Purok Superman sa barangay Magsaysay siyudad sa Cadiz. Ginakop si Edgar Taparan Ipanye, 48 anyos sa edad, kag residente man sa among lugar. Ini may kaso nga prostrated murder nga sini nga warrant of arrest issue sa RTC Branch 60 kag ginalagdaan sa retirado nga judge si Honorable Judge Renato D. Muñez. Ang bail sa mga kaso is 200,000 pesos para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan nakapit sa Enero 16. Tuig 2009, ang warrant of arrest kay papanahog sang korte gin-serve sang kapulisan sa pareho man nga warrant of arrest gidakop la 7:45 sa lain man nga puluyan ang utod kini nga mo si Jerry Taparan, 48 anyos man ang edad kag residente man sa nainabitan nga lugar sa may barangay Magsaysay. Pareho ni karon nga duha nga detinado sa bahin sa Cadiz City Pentecostal Facility bangod nga wala pa man makapiyansa. Nagapangita pa sa inumpiyansa nga 200,000 pesos sa kada isa. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa kay Felicidad Reston may lang nga pagpamati dira sa Takuling, no? Felicidad Reston. Kag kay Huma Lumina dira sa area sang Tangob may lang nga pagpamati. Humina. Kay Huma Lumina, no? Sige kadtuan tanay sa Aksyon na Percival Villamor gikan naman sa siyudad sang Bago. Ini may kang tanan sa drug by bust operation sang Bago City PNP. 31 anyos na dakpano nga nakipag-transaksyon pa sa isa ka miyembro sang pulis sa pagbaligya sang ginadumilian nga droga. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Aksyon Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation sa dito sa may Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. Ini kahapon mga alas 2 pasado sang hapon, January 5, 2021. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan upod ang Drug Enforcement Unit sang station. Naaktuhan kag na baklan ini ang isa ka persona sang aton police pursuit buyer Aksyon Rex nga ginkilala naman dire ang suspitsado nga si Mark Anthony Baidit.
Mark Anthony Biden, Guevara, 31 anyos, kag soltero, isa ka liburer ini, kag pumuloyo sang Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon, Bago City. Nabaklan ini siya sang aton pulis, pursubayer sa isa ka Hitcheld transparent suspected Cebu, kag nakuhaan pagit siya sang 3. Bali, 4 ini ang na-recover sa iya posisyon kag control, kag nabawi naman ang 500 piso nga amo karon ang gingamit sa pag-bypass sa amo nga suspect. Kag nakuhaan man sa iya posisyon kag control sang iya gid nga cash sa iya nga bulsa nga nagadalaga na 567 pesos aksyon Rex nga amo ang mga binta sini o kon ang iyang pag-purchase ang Shabu Aksyon Rex. Bali 567 ang balor sang iya nga nabaligya nga ginadumilian nga droga Aksyon Rex. So karon ini ang suspect ara nagapangatubang sa custodial facilities sang Bago PNP sa kaso nga Republic Act 9165 Aksyon Rex. Report live gikan dire sa compound sang Bago City ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa way pa makachibog sang palanyagahon pagpanyaga na, no? Pero sa nakatapos na, tig-kolofi na, no? Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinigidamang madugay, temporaryo ninyo mangin kaupod si Aksyon Dorel Cabato. Mabatian na ninyo sa dinigidamang madugay. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita.